pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Domingo, Abril 19, 2020. Kun hindi ko makita, hindi ako magtuo. Ang pagbasa gikan sa binuhatan sa mga apostoles. Nagmaukod sila sa pagtuon sa mga ginatudlo sa mga apostoles kag sa pagiliusa sa isa kag isa. Nagmaukod man sila sa pagpangamuyo kag sa pagpakigbahin sa pagpamiyak-mihak sang tinapay. Madamo nga mga milagro kag katilingalahan nga mga buhat ang ginhimo sa mga apostoles. Tungod sini natingala gid ang tanan nga mga tawo. Ang mga tumuloo nagpadayon sa pagkabuhi sing mahirup kag gintingob man nila ang ila pagkabutang agud mapuslan sang tanan. Ginpamaligya nila ang ila mga duta kag pagkabutang kag ginpanagtag nila ang bili suno sa kinahanglanon sang tagsa-tagsa. Adlaw-adlaw nagpadayon sila sa pagtipon sing tingob sa templo kag naghiliusa sila sa pagpamiyak-mihak sang tinapay sa tagsa-kabalay nga may kalipay kag pagpaubos nga nagadayaw sa Dios kag naluyagan sila sa tanan nga mga tawo. Adlaw-adlaw gindugang sa ila sang Ginoo ang mga nagakalaluwas. Salmo sa pagsabat. Magpasalamat sa Ginoo kay maayo siya kag ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsining ang mga tawo sang Israel. Ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga pari san Dios. Ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang tanan nga nagasimba sa iya. Ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Ginsalakay ako sing mabaskog kag daw malutos na ako. Pero gintabangan ako sang Ginoo. Ang Ginoo nagihimo sa akon nga gamhanan kag makusog. Siya amo ang akon manluluwas. Pamatii ang paginugyaw sang pagdaog sa tolda sa mga tawo sang Dios. Ang gamanan nga kusog sang Ginoo naghimo sini. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo sini. Daw ano ka makatilingala ini tanawon. Daw ano ka tahom sini nga adlaw nga ginhatag sa aton sang Ginoo. Magkalipay kita pag maghinugyaw. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios kag amay sang aton Ginoong Heso Kristo. Tungod sang iya dako nga kaluoy iya kita ginatagan sing bag-o nga kabuhi paagi sa iya pagbanhaw kay Heso Kristo. Naghatag ini sa aton sang buhi nga paglaom. Gani nagapaabot kita sa pag-angkon sang bugana ang mga kaayuhan nga ginatigana sang Dios para sa iya mga pinili. Iya ini ginatigana para sa inyo dito sa langit. Sa diin hindi sila madunot o kon madagdaan o kon maalimunaw. Ini para sa inyo nga ginatipigan sang gahom sang Dios paagi sa pagtuo para sa kaluwasan nga madali na lang ipahayag sa katapusan nga panahon. Bangon sini, magkalipay kamo. Bisan pa nga karon kinahanglan, magpangalisod kamo sa indi lamang madugay tungod sa madamo nga sahi sang pagtilaw nga inyo ginaantos. Ang tinutuyo sini, amo ang pagpamatuod nga tunay ang inyo pagtuo. Bisan pagani ang bulawan nga sarang mawala, ginatilawan paagi sa kalayo. Amo man ang inyo pagtuo nga labi pa kahamili sang sa bulawan. Ginatilawan man agud mapamatud-an. Dayon magabaton kamo sing pagdayaw, himaya kag kadungganan sa adlaw nga si Hesus Kristo ipahayag. Ginahigugman ninyo siya, bisan wala ninyo siya makita. Nagatuo kamo sa iya, bisan wala ninyo siya makita. Gani dako kag may mayaon gid ang inyo kalipay nga indi masaysay sa mga pulong. Kay ginbaton ninyo ang katuyuan sang inyo pagtuo nga amo ang kaluwasan sa inyo mga kalag. Aleluya! Suno kay San Juan. Nagatuo ka bala, Tomas, kay nakita mo ako? Siling sang Ginoo. Bulahan ang mga nagatuo bisan wala sila makakita.
ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Sang sirum na sa adto nga adlaw, nga amo ang nahauna nga adlaw sang simana, nagtipon sa isa ka balay ang mga gitutunan kag nagpanarangkas sila, kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga Hudeyo. Dayon, si Jesus nag-abot kag nagtindog sa tunga nila. Nagsiling siya, pagidait sa inyo. Sang makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iya mga kamot kag ang iya kilid. Dakugid ang kalipay sa mga gitutunan sa makita nila ang Ginoo. Dayon, si Jesus nagsiling liwat sa ila, pagidait sa inyo. Subong ang amay nagpadala sa akon, ako man nagapadala sa inyo. Ginsiling niya ini, kaginhoy pa niya sila kaginsingganan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisansin o, te, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, te, wala man sila ginapatawad. Ang isa sa mga 12 kagitutunan, si Tomas nga gintawag ang kapid. Wala dito sang pag-abot ni Jesus, gani, ginsugiran siya sang iban nga mga gintutunan. Nakita namo ng Ginoo, si Tomas nagsiling sa ila. Kung hindi ko makita ang agi sa mga lansang sa iya mga kamot, kag magulo ko ang akon tudlo sa agi sang mga lansang, kag magulo ko ang akon kamot sa iya kilid, hindi ako magtuo. Sang makaligad ang isa ka semana, ang mga gitutunan nagtipon diwat sa sulod sang balay, kag si Tomas kaupod na nila. Ang mga pertahan at tangkahan, pero si Jesus nag-abot kag nagtindog sa tunga nila kag nagsiling, pagidait sa inyo. Dayo nagsiling siya kay Tomas, idabot diri ang imo tudlo, kag tanawa ang akon mga kamot. Dayon idabot ang imo kamot, kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduwa-duha, kundi magtuo. Si Tomas nagsabat sa iya, Ginoo ko, kag Diyos ko. Si Jesus nagsiling sa iya, nagatuo ka bala kay nakakita ka sa akon? Bulahan ang mga nagatuo bisan wala sila makakita. Madamo pagid nga gamanan nga mga buhat ang ginhimo ni Jesus sa atubangan sang iya mga gitutunan, nga wala masulat sa sini nga libro. Ginsulat ini agud magtuo ka mo nga si Jesus, amo ang Kristo, ang anak sang Diyos. Kagpaagi sa sini nga pagtuo, may kabuhi ka mo sa iya nga. Ang pulong sang Diyos.